Nakapagawa na sang ilatag sa Statement of Assets, Liabilities kag Network Consultants ang 24 ka mga senador sang Pilipinas. Base sa mga ginpagawa nga dokumento, nagapakita nga si Senator Mark Villar ang may pinakadako nga network nga nagalabot sa 1.2 billion pesos, rason nga siya ang ginakabig bilang pinakamanggaranon nga senador. Ginsundan ini ni Senator Rafi Tulfo nga may kabugusan nga net worth nga masobra sa 1.5 billion pesos nga siyang ikaduwa sa listahan sang pinakamanggaranon sa Senado. Samtang si Senator Escudero naman ang ginakabig bilang pinakaimol nga senador sa 20th Congress matapos nga mayara lamang ini siya sang net worth nga 18.8 million pesos. Sunod sa iya si Senator Risa Hontiveros nga may net worth nga 18.9 million pesos kag nagapakita nga siya ang ikaduha sa pinakaimol nga senador. Ang pagpagwasang salen ang kabahin sang pagduso sang transparency kag accountability sa mga opisyal sang gobyerno bilang kabahin sang ila obligasyon sa publiko.